Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, sa siningation. Ari kami nagapangamuyo sa siningation. Kabay nga patawaron mo kami sa nimo namon mga salasimo sa adlaw-adlaw nga tanan sa pulong sa buwat na una agos sa paminsaron. Subong man sa mga tao nakasala sa among Ginoo, napasensya ginamon sila Ginoo o ginapatawan Ginoo tanan mga tao nakasala sa amon. Kay no sa siningation Ginoo, iblis ang amon kuno na tagipuson, wash out Ginoo tanang evil spirit sa amon sa sulod sa amon lawas sa panahon before kami magpadayon sa pagpangamuyo Ginoo. Ikaw Ginoong balaan Ginoo rin sa una hasta subong Ginoo ginapangain namon si mo sigapon Ginoo nga magnubo Ginoo sa pilakadlaw Ginoo ang kuryente kag ang suga Ginoo kag tagay kami Ginoo kusog bakod kung sa mga problema nga nagabot sa among kabuhi man ang puwasan namon Ginoo. Tagay kami sa may lawas sa adlaw-adlaw nga tanan kag buligi kami sa tag sa naman nga pagkabuhi Ginoo ang problema gaabot gyud pero sigapon nagatuo kami wala sa imposible simo ang tanang grasya ihatag mo sa amon nga kani ihiling mo Ginoo bugos naman pamilya bugos ng Pilipino nga mag-ayong tanan namon nga mga pamilya nga nagamasakit sa sinimation. Tagay mo kami kusog bakod sa pagtuo sa imo 100% nga pagtuo sa imo nga makilala ka namon nga ikaw ang balaan ni Ginoo, ikaw ang great physician o ikaw sobra pa sa mga doktor tungod Ginoo ginasalig namon Ginoo ang among kabuhi sa siningation. Tagay pa kami kusog bakod sa pagtuo sa imo nga kung kisaan daw maringkang kami tungkol sa trials nga nag-abot sa among kabuhi nga daw kung kisa daw hindi na kami kapaminsa kung ano pa kundi pero kami mismo nagatuo sa imo. Ang RD2024 nagablog up yung video upang agad makabulig sa tanan ng mga tao sa mga Pilipino nga sa abroad palayo sa katagman sa aksidente kay sa mga garantaw sa akong YouTube channels i-bless ang ila panimalay kay sa tanan ipalayo sa katalagman sa aksidente during that time nga naga-watch sila sa akong YouTube channels kag kabay pa Ginoo kada magdamo man mag-subscribers din sa akong YouTube channels kay maretsong ginapangayo sa YouTube nga qualification sa YouTube. Gahay kami sang kusog bakod Ginoo sa pagtuo sa imo Ginoo. Kag buligi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Ngamon pangabuhi at Ginoo pangamuyo namo sa imo Ginoo. Ang tanang nga nasyon Ginoo magbulig sa bugos nga Pilipinas Ginoo. Kag magpinsa sa sang maayo Ginoo kung ano pinakadibis pagit himuon sa bilog nga kalibutan nga magabuligay sa tanan nga mga problema sa tanang nga nasyon. Kay mo nakita Ginoo ang tanang nga tayas kinabot na ang tanang nga kalibutan nga nasyon ga ka igo na Ginoo kag magyan nila tanang mga kung ano nagyan namon magyan man to nila kung nagyan nila magyan man namon tungod ang problema nagainabot na tanan naging Ginoo nga tayo sa abot na sa bugos nga kalibutan. Ang ginapangayo namo sa imo mag-isa man kami Ginoo sa pagpangamuyo sa imo Ginoo ka mag-surrender sa tanan Ginoo nga nimo namon nga sala sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan. Ikaw ang kabuhi namon, ikaw ang alpha omega nakon mon, ikaw gid sa haligan namon nga masi mo sa God antas God power kun wala gid kami sino paagi sa mubulaan nga dugo ugas Ginoo bugos ng katawhan Ginoo nga magabag-os sing ila kabuhi Ginoo kay naluwas mo na kami Ginoo gikan sa mga sala Ginoo sa una pa Ginoo. So ginapangayo naman si mugase kung maluwat si mubulaan nga dugo ang bugos Ginoo nga mga tao katawhan sa bilog nga kalibutan agud pang ikuan mo Ginoo bringwas mong ilagay po na huna Ginoo magabalik sa imo sa pagtuo Ginoo kapag salig kusog kabakod sa tanang nga problema nagaabot sa imo Ginoo kabay iblis man tanang nga Bureau of Protection sa bilog nga kalibutan Ginoo ruding na sa Bacolod City Fire Station kagi na pangayo namon Ginoo tanang mga benepisyo namon sa gobyerno maginabot na Ginoo tagaay pagid kami kusog kabakod Ginoo sa tanang nga problema nga nag-abot sa mong kabuhi namon. Ikaw ang amon dalan, ikaw ang amon alagyan, ikaw ang amon alpang omega. Mamuyo pa ko. O dahil lang. Kag iblis mo tanan na mga pamilya sa adlaw kag gabi kag ikaw magasupport sa tanan namon makinanglanon kay ikaw gid ang amon sa liligan. Wala na kami sing iban pangadalangpan kundi ikaw makagagahom Ginoo. Ang tanang Ginoo nga mga ibus perkog sa panahon sa among tigpuso ni was out na Ginoo sa among panimalay Ginoo ang paghidayat Ginoo hatag Ginoo kanta naggrasya bubo sa among tagsa ka panimalay kag dagaay kami sang maayong lawas sa adlaw-adlaw nga tanan ko ang mga balatian namon jud time nagaulan-ulan sa mga tiempo ang mga bata lapit na nga lang magabalik Ginoo sa eskwelahan ganing tugyan ko simo ikaw magaproteksyon sa mga bata kag makabadto sa eskwelahan ka makabalik sila nga kaladtuan kay ikaw sila sa mga tao nga hindi amo Ginoo jud the time nga nagalakat sa adlaw-adlaw tanan ang kabuhi namon ginatugyan namon ang amon nga pagpangabuhi ang bugos namon nga pagsalig sa imong ginapangayo namon tanan sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen.